Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian naman kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. 6 a.m. to 9 p.m. track ban madayon sa Lunes, mga negosyante nagapangayos ang exemption. Mag-utod pa tayo matapos magsuot sa truck ang ilang motor. Supply sa manok hindi mangin apektado, dressed chicken gikan sa Panay pwede makasulod sa probinsya. Pagpatay sa tag-iya sa security agency may kaangtaran sa isa man ka shooting incident sa barangay Mandalagan. Kag sa good vibes, mga dugang nga mga atraksyon sa barangay Kapitan Ramon sa Silay sa tripping ni Romeng, kag ang istorya sa isa ka OFW nga cancer advocate sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tubtub nga hindi ma-serve ang suspension order batok sa punong barangay sa barangay 16 sa Bacolod nga si Joseph De Los Santos, hindi man makapanumpa ang magabulo sa iya nga kagawad. Nagpadulong sa Mayor's Office kainasang aga si Kagawad Stella de la Peña nga amo ang magapungko nga acting punong barangay sa barangay 16 para mag-oath taking. Kaupod ang mga kaupdanan nga kagawad ug galing wala siya tigayon nga makapanumpa. Wala pa maabi ma-serve ang 60-day suspension na order batok kay punong barangay Joseph De Los Santos. Si De Los Santos ang napamatbatan sang sangguniang panlungsod nga guilty sa kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct, serious dishonesty kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang kaso ang ginpasakas ng katapos ng Barangay Council matapos ginalagar ginpeke sa mga akusado ang 2021 nga annual budget resulta nga na-delay ang hatagay sang honoraria, sweldo kag iban pa nga benepisyo sa mga tagreklamo pati na diri ang trabahador sang barangay. Subong nga hapon gid lamang tigayon na nga naserbe ang suspension order batok kay De Los Santos. Gani gilayon man nga natigayon ang oath taking ni De La Peña. Sa number 9, mga produkto nga wala sang label o kung questionable ang ginhalinan, ini sa karon ang natutukan sa African Swine Fever Task Force. Sunod sa kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, hindi lamang sa mga puerto, shorelines kag mga border nagatutok ang task force. Naga-inspect man sila sa mga ginabaligya ang mga produkto nga wala sang label kag ini ang gina-confiscate. Ehemplo sini, mga ginabaligya nga chorizo nga wala sang label kag hindi mapatod ang source sini. Hindi naluyag pa nga magkumpiyansa sa ASF Task Force. Bisan gani ang mga bantay dagat nagabulig na sa paghugot man sa monitoring sa shorelines. Sini lamang nagdugang pagid sa personnel ang Bacolod para sa ASF monitoring suno sa kay Limana. Now, kung ga-exist dira mga chorizo, tosino without label, wala mabalaan kung ginagalatin, gina-confiscate naton kaya gina-dispose properly. Kaya wa ita kabalo kung di na naghulin, no? Even though ang iban naga-declare nga local, pero wa man Basta wala label. Oh, pag wala man gahambal, kung diin sinunod process para matrace, no? So, basta mga doubtful nga mga items, ginakuha na lang naton. Sa number 8, 308 karon ang active COVID-19 cases sa probinsya. Sa tunga sa holiday season, padayon naman ang kampanya sa Provincial Health Office sa pagpabakuna. Sunog kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, kalabanan sa mga active cases na na-record, mga incidental lamang. O kung mga yadtong ginswa, bangod isa ini sa ilang mga requirement, agud to madapatan sa medical attention para sa lain nga mga kaso o kung hindi COVID-related nga treatment. Padayon nga manubo suno sa iya ang hospital utilization rate. Kalabanan sa mga nagpositibo, mga asymptomatic. Mahimo tugaman sa bakuna nga ilan na nga nabaton. Karon nga holidays kag madamo ang pagtililipon nagapanawagan ng PHO sa mga wala pa makapabakuna ilabi na sa mga may comorbidity nga magpabakuna na para sa dugang nga proteksyon. Sinilamang ginpatigayon ng bakunahang bayan para maduso pagid ang booster shots kasubong man ang mga primary shots. You better get vaccinated before the holidays. Kay white, matipon ta mo.
karon within the family may ara nang hindi siya magpabakuna. Kag who knows basi kung makatransmit man ta asymptomatic ta during that time why man ta kaapod ka undergo rapid antigen test but we carry the virus, ang capacity to transmit is still there. So pwede gid niya gyapon malatnan ang unvaccinated individual and he may manifest symptoms nga wa tag na expect that should be manifested because of the COVID. Sa number 7, dugang nga 24 ka mga barangay sa Negros Occidental kag isa sa Bacolod City ang gideklarar nga drug cleared. Sa Regional Oversight Committee deliberation nga ginpatigayon kaina ang barangay 41 sa Bacolod City nga gideclare nga drug cleared. May mga barangay man nga gideclare drug cleared gikan sa Bago City, Pinalbagan, Calatrava, Escalante, Pontevedra, Isabela, Himamaylan, Murcia, Silay, Tuboso kag Manapla. Sa kabilugan, ang Bacolod karon meron na sa 14 ka mga drug cleared barangays kag ang Negros Occidental may 394 kung saan 11 diri mga unaffected barangays. Sa report sa Philippine Drug Enforcement Agency, 89.16% sa mga barangay ang cleared sa drugs. Ang Negros Occidental, 61.56% ang cleared. Ang Bacolod naman, 21.31% ang cleared. Sunod sa kay PIDEA Provincial Officer, Jiksivsky Escropulo, ulihin naman gid sa tuig 2022, liwat nga nakasugod sa community-based rehabilitation program bilang isa sa mga major requirement sa pag-declare sa isa ka lugar nga drug cleared. Madamo pa sunod sa iya ang mga nagaapekto diri kasubong na bahin man mismo sa mga ginakabig persons who use drugs. Isa na diri ang ilang willingness, ang iban hindi man makapadayon. Iban pa gid nga factors ang mga nag-apekto man sa bilog nga proseso amo ang restrictions kag mga pagpanghangkat dala sa pandemic kag bisan pa ang pagpatuman sang eleksyon. This year kasi medyo late po na nag-start ulit ang ating community-based rehabilitation program sa mga barangay, which is the major requirement no in declaring, especially for the intervention requirement of our PWODs or persons who use drugs. And we have to take note that Bacolod is a highly urbanized city. So, as per records, there are barangays na medyo marami talagang persons who use drugs or what sa list po natin na surrenderies before. So, that's why ang implementation po ng intervention nagkakaroon talaga ng medyo maraming issues and challenges. Sa number 6, mag-utod patay, samtang pilaso naman ang ilang nga abyan sang magasuhot ang ilang nga motorsiklo sa nagapark nga truck sa kilid sang dalan nga ginakaayo. Patay ang 19 anyos nga driver sa motorsiklo nga si John Lawrence Mesobre, pati na ang iya nagaangkas nga manghod nga si Joven De Soyo, 17 anyos, sa magsuhot sila sa nagapundo nga truck sa highway sa Barangay Cubay, siyudad sa La Carlota kagabi. Nasamaran man ang abyan nila nga si Dan Fred Locsin nga nagaangkas sa motorsiklo. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, nagubaan ang truck nga ginamaneho ni Jonel Bayarcal, kabangdanan nga iya inigin pahigad agud mausisa. May ginpahamtang man siya nga warning device. Apang bangud madasig ang pagpadalagan sa motorsiklo ni Mesobre, wala niya na malikawan pa ang truck. Halin sila sa Barangay La Granja kag padulong kuntani sa city proper sa matabo ang insidente. Kaina ginhilway naman sa PNP ang driver sang truck makaligid ang pag-aregluhanay upod sa nalisdan nga pamilya. Sa number 5, isa ka incorporator sa kumpanya nga responsable sa pagpaniro sa Barangay Madalagan ang ginalantaw nga amuman ang sa likod sa pagpaniro sa isa ka tag-iya sang security agency sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ginatinguan nga matipod sa katapos ng Police Station 8 ang mga kopya sang CCTV malapit sa Henrietta Village kung saan ginpaarakan tiro ang napatay nga negosyante nga si Ivan Magbanwa sa nagkapalagyo nga gunman sa Miyerkules sang gabi. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, commander sa Police Station 8, luyag nila mapatod kun bala pareho nga gunman ang responsable sa pagpatay sa biktima. Kag sa nagluntad man nga pagpaniro sa iya kag sa iya nga mga tinawo nga security guard sa Barangay Madalagan sang August 25. Konflikto sa negosyo ang isa sa mga motibo nga ginausisa sang kapulisan. Nagwa sa ilang investigasyon nga isa ka napahalin nga incorporator sa kumpanya ang naakig sa biktima. Ginabantayan sang security agency ni Magbanwa ang warehouse ng korporasyon para hindi makasulod ang amo nga incorporator.
Sa number 4, pagpatuman sang condonation ordinance para sa mga delinquent nga taxpayers ang ginalantaw nga makapabulig baskog sang revenue collection kasubong man makakompensate sa budget cut sa 2023 nga budget. Ginaprubahan na sa konseho ang ordinansa nga mag-grant sang 100% reprieve sa mga penalties kag surcharges sa mga real property owners nga may tax delinquencies kung matinguan nila ini nga mabayaran antes Enero 1 tubtob Marso 23 sa madason nga tuig. 50% naman sa penalties kag surcharges ang ibuhin kung masettle nila ang balayran pagkatapos sang Marso hasta Abril 2023. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, ang pamuno sa Committee on Laws and Ordinances ng Konseho, pinaagi sa ordinansa, sarang maka-generate ang syudad sang 200 million pesos nga revenue collection sa real property tax. Nagpatuma na sa sang condonation ordinance ang syudad sang nag-peak ang COVID-19 pandemic, kung sa diin naglabot 44 million pesos ang collection sa syudad sa real property taxes. We are still recovering from the pandemic. The budget cut that is accorded by it is now called the National Tax Allocation or NTA, is about 300 million pesos. These are one of the innovations of the Sangguniang Panglungsod nga makabulig man sa aton pag-collection sa aton nga revenues. Sa number 3, sa tunga sa pagsinaka sang bili sa mga balaklon, Department of Agriculture, DTI, kang syudad sa Bacolod, ang nagsinapol para mapasiguro nga wala sa may nagapinataka lang sa pagpasaka sang bili sa mga balaklon. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Bagani III, isa sa mga ginakasugtan sa Department of Trade and Industry kag sa Department of Agriculture ang mga ipatawag ang tanan nga mga manugbaligya karne sang baboy, baka, mga manugbaligya sang manok, manugbaligya isda kag mga manugbaligya sang utan. Pungkuan kag istoryahan kung pila ang dapat nga presyo sang kada kilo sa sini nga mga produkto. Kag kung ano ang ikasugtan nga bili, inang ipahibalo sa mga pumuluyo para makahibalo ang mga pumuluyo kung bala eksakto pa ang presyo sa ginatanyag sa mga negosyante sa merkado. Ining pamaagi sang syudad para hindi matamaan ang mga konsumidor kag para hindi man dali-dali maubos ang nabaton nga mga bonus sini nga Paskwa. Tipon sa mga sellers, plus ang pork, sellers ang manok nga nang ma-agree on a certain price lang kay hindi magpasobra. Kay para nga mas spread man ang income, no, may bilin pa, may take-home-pay pa, may ibad pa sila nga mapakal kay base kung patamaan ng prices sa merkado nang wala na bilin ng inugasto ang mga tao sa Christmas. Sa number 2, supply sa manok kag table eggs ang hindi maapektuhan. Ini sunod sa Provincial Veterinary Office kasunod sa pagpatuman sang executive order nga nagapatuman sang total ban batok sa pagsulod sang live nga wild kag domestic birds sa probinsya. Nagapagwa ang probinsya sang 2.4 million ka itlog sa kada bulan. Kay tungod nga ginapatuman sa karon ang pagban sang table eggs gikan sa isla sang Panay, Guimaras, Luzon kag Mindanao base sa ginpagwa nga executive order sang gobernador, ginkasugtan nga una anay punan ang kinahanglanon sang Negros Occidental antes mag-supply sa iban. Sa datos sa Provincial Veterinary Office, 325,000 ka itlog o kung table eggs sa kada bulan ang ginasupply sa Negros Occidental gikan sa Iloilo, kag 666,667 naman gikan sa Capiz. Sunod kay Dr. Placida Lemana, ang OIC Provincial Veterinarian, sa ini nga pamaagi malikawan ang pagkulang sang supply. Hindi naman maapektuhan ang supply sang manok. Sunod kay Lemana, inibangod sa EO ni Governor Eugenio Jose Lacson, live nga domestic kag wild birds man lamang ang ginadumilian kag ginatugutan ang pagsulod sang dressed chicken. Kasunod sang bird flu case sa Capiz, nagpagwa EO nga nagapatuman sang total ban sa live wild kag domestic birds gikan sa Luzon, Mindanao, Panay kag Guimaras. Lakip man ang ila sini nga mga produkto, egg and manure gikan sa mga lugar nga may kaso sang bird flu. Ini sa tinutuyo nga mapangapina ng 8 billion peso poultry industry sang Negros Occidental. Mas damo pa gani ang ginapagwa naton. Butlingon makompensate sang produce naton diri ang nagasulod nga itlog from Panay. So di commit nga ang itlog from Panay
Isupplyan anay nila before nila i-cater ang sasagwa. Before no? sila magpagawa. Oh, yes, before sila mapagawa. So amo na siya ang sa eggs. Now, sa broiler naton, wala man ta problem kay tungod nga wala man siya nadala sa baning ang dressed chicken. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Madayon ang truck ban sa Lunes sa piyak sa mga pagpamalabag. May mga negosyante nga nag-ayo nga mangin exempted. Yaring report. 3 ka adlaw at si patuman ang 6 a.m. to 9 p.m. nga truck ban. Nagsinapol ang mga opisyal sa Bacolod kag mga negosyante. Suno sa Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industries nga si Frank Carbon. Ang iban sa mga negosyante nag-ayo nga matagaan lang kung tani isang window o kung ligwa nga makatabok sa circumferential road ang ilang mga truck sa amuman nga mga oras. I-allow lang sila not total nga ban from 6 to 9. Then may window lang and they can move during that period. Meaning siguro regulated lang. So in short, there's still movement but regulated. In that hours nga traffic is very heavy. Suno sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Major Junji Liba, ilalantawon kung ano nga oras pwede mapalabay ang mga truck sa tunga-tunga sang 6 a.m. to 9 p.m. nga truck ban. Dugang paniliba, may mga negosyante nga nag-aayo nga matagaan man kung tani sang exemption pero nagapanindugan sila nga kung ano ang damlag pa na desisyonan sa syudad, magapabilin ini. Ang mga matagaan sang exemption ang mugid lamang ang mga dalagko nga mga truck nga may karga nga mga bulong, bakuna, petroleum products, madulong sa relief goods, trucks ng electric companies, truck nga ginagamit sa proyekto sa gobyerno, kag may mga karga nga essential goods. We have to stick sa Original plan. original. I mean, inang exemption ta nga there are 14, di ba? So, ang kulang ta lang is i-define na naton ang ginatawag nga essential, no? Ang kinanglanon ginaton bala essential ta lang para at least ma-determine naton, ma-cover naton ang mga like yung mga beverages, no? Especially so sa buong December kinanglanan sila, di ba? Buwas liwat sila nga magasapul sa mga negosyante para i-finalize ang tanan. Samtang, sa Lacson Street naman kung saan patuman ang no parking, amat-amat na nga nagahawan. Inilisip po na lang gid ang mga makita nga nagaparking sa Lacson Street. Ang iban, nagtaklas na sa sidewalk, kagang iba naman, nag-hazard light pero ini dapat pwede. May mga dalan nga side streets ang Lacson nga himuon one way, kag kaina, may mga kalye na nga nakaplastar na ang mga motorsiklo kag salakyan nga nagaparking. Lunes, ipatuman ang truck ban kag no parking sa Lacson Street para mapahagan-hagan ang pagginutok sang mga salakyan. Kagyari naman ang pabalo namon sa inyong pang pag-good vibes para sa sininga weekend. Mula labot sa popular nga buyong-buyong nga suba sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay, may mga iban pagid nga mga parte sang suba nga ginakadtuan sa mga lokal nga turista. Pares na lamang sa sininga overflow. Ang guba nga overflow, doon ang resort na lang. Ginapaliguan, ginapapicturan, katahom abis ang itsura. Sa unhan, ang suba, may mga cottages. Popular man ang ini nga destinasyon, kag ang ini nga bato sa tunga sang suba, nagaserbi nga landmark, kag agaw atensyon ang itsura. Nagawan ta ini sa buwas sa tripping ni Ruming. Ang istorya naman sa isa ka OFW nga cancer advocate sa Baganihan. Nangin inspirasyon niya ang iailoy nga cancer patient sa paglunsar sa Cancer Prevention Campaign. Bisan yara na sa luwas, luyag niya nga mapasanyog pa ang kampanya kontra sa makamamatay nga balatian upod sa mga cancer survivors. Ang istorya sa Pinay OFW nga cancer advocate sa sininga episode naman sang Baganihan sa Sunday. Barb, kung nataon mo ka damo pagita sa mga lugar, mga local nga areas wala managawan di sa Negros. Ano pagidayhan may magluwas ng imo nga nakatuan? Ina-i-discover ko ta pag Kana mo pa, i-discover na sige-sige lang nga pa tripping. Ako yung agree ko nga dapat unahon tagihibalo nga. Oo, anis na maglagaw sa Evandriana sa Negros. Kag syempre naman ang ato nga mga cancer patients nagadamo sila Barb, at least pera para tao nga nagakaya nga magpahibalo, mag-advocate para sa cancer.
ina sa Sunday sa Baganihan. Kagamoy itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sila katabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sun. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!